Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Milling season ang pagkasubura na sa bulan sa Setyembre. Sugar Regulatory Administration pagatunan ang paghatag sa bulig sa mga small sugar planters nga maapektuhan sa pagbalik sang tradisyonal nga pagbukas galing sang mga sentral. May report si Nico Delfin. Kung basehan ng crop years ang ginsugura ng galing sa nagligad nga Agosto, nagalabot sa masobra 432,000 metric tons ang kabilugan nga nagaling nga kalamay sa digman sa records sang Sugar Regulatory Administration. Ugaling naglabot lang sa 2,800 pesos per LKG ang sako sang kalamay. Manubo kung ikumparar sa tag 3,300 per LKG nga sako sang kalamay sa bulan sang Setyembre. Suno kay Acting SRA Administrator Paul Ascona, nagapakita nga may kapin 700 million pesos pakuntani nga income ang nadula sa mga sugar farmers. Kung ikumparar ang kabilugan nga 1.8 billion pesos nga income sang Agosto sa 2.5 billion pesos nga kita sang Setyembre sang nagligad nga tuig. Inimana nang inbasihan kung nga nadesisyonan sang SRA nga ibalik sa bulan sang Setyembre ang pagbukas galing sa mga sugar central taliwa sa panawagan sang katapos sang Sugar Council nga i-reconsider ang pagsugod sang galing sa Agosto. Based on the LKGTC difference, why will we force milling in August and lose production? Kulang na tangadaan eh. So we're trying our best to try and hit the peak tani, harvest at the sugarcane's peak. So actually when the sugar mill approached me and talked to me, I also asked them na we have to support our requests tani with data. Nahangpan sa pumunuan sang SRA nga madamo sa mga small sugar planters ang nagahulat sang temprano nga pagbukas sang galing, agod man may pangsustento sa ila kinahanglan. Gani ginatun-an man nila ang posible paghatag sang assistance kung kinahanglan. Ginsiling man ni Ascona nga malayo ang posibilidad sang overage cane o kung pagkalaya sang tubo. Mangod kon basehan, isa lang ka milling company ang una nga nagabukas kun Agosto. That sugar mill and the sugar association of that mill and the officers of that mill belong to one of the federations who signed the letter. So that is very understandable as well. They should also support their own sugar mill. Ang SRA ang nagahatag sang approval sa mga sentral sa pagsugod sang galing. Ang tradisyonal nga milling season kon Setyembre ang nabase man sa science kag santo sa panahon. Ginapaabot naman ang pagsira sang galing kada Abril. Nico Delfin para sa DJcast Negros.